Ginatudlo mastermind sa kinawatay sa pila ka mga barangay sa banwasang Oton, nadakpan sa drug buy-bust operation. Si Jan Sala nakatuto. Nagakit-kitreha sa 36 anyos nga lalaki nga ini nga kilala kay Julmar Gustilo. Tumandok sang banwasang San Miguel, Iloilo apang temporaryo nga nagapayo sa barangay Rizal, Oton matapos madakpan sa drug buy-bust operation sa Oton MPS kagabi. Nakuha sa iyang 2 ka sachet ang suspected siya bunga nagabaloro sang 47,600 pesos. Previous month may nadakop kita through buy-bust operation mandira man sa iyak nila nga barangay ang nag-divulge ato ang nadakpan naton nga ang subject naton subongan si alias Pirot ni ini Isaya ka parokyano. Magluwa sa pagduso kag paggamit sang iligal nga droga si Gustilo man ang ginatudlo leader sang grupo nga yara sa likod sang kinawatay sa pila ka makabarangayan sa banwasang Oton. Ini ang iyagin pahayag matapos madakpan. Sandi lang nga lugar kung makatsambasa na, mga kandeng manok. Magluwa sini iya pa kuno nga ginapagamit sang drogang mga kabataan nga kaupod sini sa pagpangawat. Nagabakal-bakal para sa mga kabataan nga ginasugo-sugo yung mangawat para nga ginapagamit-gamit sa sang iligal nga droga. Ginako naman sini nga nagagamit kag nagaduso ini sang iligal nga droga. Gintudlo sini nga source ang isa ka drug personality sa barangay Bakaw, Mandurriao, Iloilo City. Apang ginbawi ang iya una ginpahayag sa kapulisan nga siya ang leader sa mga kawatan. Bangod suno sa iya, may nagtulod lang kuno sa iya nga mag-ako. Totoo na. Ang drugs akan. Wala man ko ga butig, wala ko ga sugos kabataan nga mang nakaw kay siyempre may puturo ko man sandao. Pag may gapag ginakan nga koon ko lang. Manumduman nga sang damlag lang pila ka insidente sang kinawatayang natabo sa barangay Botong, barangay Trapiche kag barangay Kabanbanan. Sa diin mga menor de edad ang Suspek. Preso na sa Oton Municipal Police Station ang Suspek kag ginpasaka na sang kaso kapag lapas sa RA 9165 ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.